Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bangkay sa 3 ka mga lalaki, ginpangwigit sa Silay City. May mga nagpadulong na sa Silay PNP agot si saon kung ila ini nga mga himata pero napaslawan sila. Yaring report. Antes nagbulag ang tuig, may didiskubrihan nga 3 ka mga bangkay nga ginwigit sa Oyot Bridge sa sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon sa Silay City. Sunod sa hepe sa Silay PNP nga si Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Disyembre 26 sa may nabatian ng isa sa mga residente nga may salakyan nga nagpundo sa Taytay. Sa iyagin lantaw, may 2 ka mga lalaki nga nagpanaog sa color brown nga Innova kag nagpilak sang sako nga pinsar niya anay, basura ang unod. Disyembre 30, hindi maributay ang saksi. Ginpanaugan niya kag ginlantaw ang unod sang sako. Bali na curious ang isa sa mga residente nga nakasaksi sa pagdulog sa salakyan sa tuong Disyembre 26, ikatuan niya dito sa italong pinantaw kung ano bala ang unod kitang sako nga ginhulog sa isa ka salakyan kag ito rin diskupre kang unod sang sako bangkay sang tao. Dito kong didiskubrihan nga bangkay sa isa ka lalaki ang unod sang sako nga yara na sa advanced state of decomposition kag wala sa mga panapton kag sapatos. According sa witness hindi siya kuno mahimos. That's why ginpanaugan nila. Kay dalom siya eh. Oo, dalom siya. Approximately mga 150 feet. Ah, okay. So medyo dalom-dalom dito. Oo. So tapos, apang nakita sa bangkay ito, may harap ni ganito skeletal remains. Skeletal remains. Duha ka set. Nadiskubrihan man nga may mga tulaan pagid sang duha pagid ka mga persona nga nasulod man sa mga sako nga ginwigit man sa among nga lugar. Mga 150 feet ang kadalumon sa lugar gikan sa Taytay. Suno sa PNP sa ila paglantaw. Init dito natabo ang krimen kag ginhimo lang ang lugar nga halabuyan sang mga bangkay. Ang unang nadiskubrihan nga patay ang mga isa ka semana na nga patay. Samtang ang mga tulaan posible binulan na nga ginaboy didto. Based sa autopsy ni Doc, ang nakitaan to is mga 5 to 6 days. Then ang remaining to yung mga more than a month na kuno. So, based sa ilang decomposition rate. May mga nagpadulong na sa Silay PNP para usisaon kung ilang mga himata ang nasapuan nga patay pero napaslawan sila. Sang na-publish na natin sang January 1 daw sang hapon may ara nagpalapit nga taga Bacolod but negative man to ilang identity. Hindi sila kuno to lain guro. Then subong aga may ara man da ongoing man ang conversation sa akong investigador. Sunod sa pulis, may kabudlayan sa pagkilala sa mga tulaan nga nasapuan. Pero sa tiyon nga makilalaan ang bisan isa sa mga biktima, dako ini nga bulig sa pagkilala man sa mga sospek. Posible, hindi man taga Silay ang mga biktima, kaya wala man may nagkapa-record nga missing sa Silay City. Gani panawagan nila sa publiko nga kung may missing nga himata, kung mahimo, makigangot sa ilang nga talatapan.